Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila ay sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Action Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sana kay importante ka Justin Report ang ato sa pasunod live report kay Action Jan Diaz. Action Jan, please come in. Action Eric Isadric, may mas operation ang gingkasa sa mga kapulisan sa police station number 2 sa gabi. Alang area sa Purok, Felicidad, Barangay Isipania, sa Bacolod. Action Eric karon nga gabi. Ongoing diri ang inventory sa mga kapulisan sa mga recoveries ang ginatanda naton sa mga tiningon. Mayari diri mga makabig high-powered firearms, may mga wala na grupo kabala action Eric. Mayari man mga sachets na ginasuspetsuhan Cebu nga na-recover diri sila nga operation. Initially, isa ang at large, sir. Isa man ang nadakpan. Pero ini sila mag-asawa na kita mag-live-in partner. Mag-live-in partner, action Eric. Nasa liwat, Villa Felicidad, Barangay Isipania, Sharad sang Bacolod. Upod naton diri sa sininga mga tinion para magpatpat sa kuno ng mga recoveries nila, action Eric. We have police majors, action Eric. Doon na kayo home cow? Kay nag-plastar po kami no. Okay. We have Police Major Sherlock Gabana, the station commander of police station number 2. Sir, may gabi, live ta sa Action Radio po ta si Action Eric, sir. Mayong gabi manawag sa tagpalamati isang Action Radio. Sir, background danay, ang subject naton sino sa ilang duwa nga mag-live partner, sir? Bali ang subject agad niya morning si Ronnie Gador nga nakapalagyo kay after sang pagtransaksyonan nila sa police pusher buyer nakamutik ni siya nga may mga pulis ang iyang transaksyon. Okay. Kagkalayo pa bisang halinda sa gate pakadto dire mismo sa likod kung makita mo kagkanubo lang diri sang pader sa likod para makapalagyo sa supiak nga subdivision. Meaning sa likod isa naglumpat? Lumpat. Nagtaklas siya sa likod. Okay. Namotikan niya? Police ang pusher buyer. Okay. Sir, anong participation sa babae? Bali mo ng live-in partner yang utod man sang isa ka drug lord before sang Barangay Banago. Okay. Kaga duwagin ni sila yung pansak sa illegal drugs. Ano na yun? Si Chris po ha. What's going on dala sa case? Dala dyan sa case. Okay. Anong participation niya, sir? Siya ang Siya mismo ang kung tawon sa conversation sa ilang cellphone, siya mismo gid ang nagakuha sang items dito sa Banago. Okay. Pero puro ni sila tanang taga Banago nga duwa. Oo. So, ang ilang lugar, dali lang sila gatin na temporarily? Ano na sila nga? Bali, dali na gid sila kasi tungod nga mainit na dito sa Banago, especially nga gina-lockdown na dito. Therefore, dali sila kuha na gid nga mag-start. Okay. So, kung naton mga high-powered firearms, ang ilang dala. And kay ina, mga ilang kay wala man
resistance. Kaya mo gani gina nga sa pag-declare arrest ang aton nga police for sure buyer. Sigurado igid ana yung armas. Okay. Kay basic makabato isang nakuha yan ang armas ang mutong iya concentration nakapalagyo ang suspect. Pwede na ito ma-identify. Ano na sir mga ginakabing na ito high-powered firearms na sir? Baling isa kay powered firearm diri amo ni siyang submachine gun nga M3 nga grease gun, Okay. no? Homemade ni siya dasan isa ka caliber 9mm nga parabilum. Okay. Pag ini may mga magazine kag loaded sang live ammunition sang 9mm. Sir, ang ilang mga magazine, kung na loaded, wala labot nga may harap. Pag nga iba, pag nga mga bala. Bali kada magazine loaded gid sang bala. Okay. Mga doon mga pag-off, ang yung mga bala. Pag mahiban hollow point pa na, may tear gas pa siya, may pichikorno, kag may duwa pagid ka hulin gun nga na-recover diri mismo sa iyan nga tubo. Ang holding gun, ano mo na ginagamit sa mga lots na, no? Ginagaano man na nila. Diri man sa iyo, sir. Diri man sa ila. Okay. On possession man. So, pero iniya, by bus operation, gito yan. By bus operation gid sa. Bot silingon, may mga illegal drugs gidya nga nagbakla na. Transaction sa ara mismo sa cellphone ko makita mo bag-o pa ang Oppo nga E5 2020 kag may isa ka Samsung kay ara dira mismo makita sa sulod sa cellphone ang mga transactions. Okay, bot silingon sir, ang mga recoveries dala na ang illegal drugs doon. Dala ng illegal drugs. Mga all in all pila ng estimated nito? Mga 61,800. So that's around to 9 grams. 9 grams. Okay. So meaning ang inyo gid yung initial gid sir nga tutok gid illegal drugs. Illegal drugs ang gid. Kag na kibot lang nga aton nga police for sure buyer kay may armas. Ang aton nga information ng is drugs lang. Pero galing kita tungod nga syempre kung drugs posible may mga armas gid. That's why double precautions gid ang aton nga operatives. Ma-consider bala sa sir nga members sa Japon sa nga old nga group ni Rami Puha? Posible gid nga mga remnants pa ni isang Puha group. Okay, so sila dito sila no. Ang isa si Bukao. Kag half sister pa ni Rami Puha. Oto joget, mga joget. Mga joget. Sister ya. Sir si Rani connected ni sa mga dito sa previous operations or separate ni nga lakat? Bali kuha ni siya sa mga previous namon nga mga operations. Okay, so all in all, ang bala, ang mga armas iya kini or ginhatag yung paggamit ng mo pa nang wait ma kuan pero according mismo sa neighboring kuan dire iya gini armas. Okay, so may wala man sa previous case dire sa ano later. Wala. Anong category nila sa high value individual. Sa man. As mo. Ang mag-list in Sige. Sir, congratulations sir for a successful operation. Thank you sir kagamay gabi. Action Erek si Police Major Sherlock Cabana. May ara ka pa Action Erek dugang. Word ang ako na tayo pamangkot kay Major Gabana kung may armas sila nga muna kadamo ka high powered kagano na lang ng armas na ginabaligya nila kung protection sila nga transaction. Sir, ang question ni Action Erek is reason kung sir nga kung inyo pala tao nga may mga armas sa sanan. This is probably ilang protection man kay siyempre illegal sila. Therefore, gapanigurado man sila gapan sila sang protection para sa pagalingon nila. Meaning for personal use lang Personal use. Wala nila sir ginabaligya, Wala. Okay. Ila lang dito nga ginagamit lang gid. Okay, sige. Action Erek may ara pagidugang Action Erek. No problem man. Ang ila subject ko si Ronnie Gador man nagakpan nila. At large si Ronnie Action Erek. Okay, ang inyong nagakpan niya ano yan eh? Wala live-in partner. Okay. Sige. So duwa gid sila. So the same case gid sila nga diba sir? Makuanggit sila sa the same case. 9165. 9165. How about ang area sir? Sa firearms sa Ronnie lang. Okay, isa lang. Si Chris Puha madala sa kaso na mention ni Major Gabana. Anong kaso ni Puha ya? 9165 man Action Erek. Okay. Considering kasi Puha mo nagakuan, ang naga-supply. Ang section 11, 12, 26. Ang 26 is on ano ba? Conspiracy. Kay siya nga diriga tener. Actually, conspiracy, possession, kag paraphernalia. Amo ng kaso ni Poha, actually. Ni Chris Puha. Actually, Chris Puha. yes. Okay. Proceed. Sige. Sir, thank you so much ng gabi. Ngayong gabi mo. Actually, si Police Major Sherlock Gabana, actually, aridri si Chris, ganyan din natin siya malapot na. No, pati na kang, dito na kang, tubang kang, hindi na kang, actually, si,
si Chris Ari dre. Makita naton di gani may mga one piece medium, so transparent plastic sachet, may mga elongated man, may big plastic sachet actionerex ang suspected shabu Okay. nga na-recover diri aton nga mga kapulisan, may tear gas no nga ari diri. Pero ginapamangkot sa naton para sa ano ning mga armas nyo? Gin para ano ni simo para kilahan? Okay. Ang gindugin pa prenda ni kuno una actionery Maging prinda sa ila. sa iya bana ay living partner ya nga ang ining mga arm afloat hang. So balina hindi kuno ila ining mga na-recover diri sa ato naman nga mga otoridad actionery. Kaya mo na, ang detalye sa ning ginpatid nga by bus operation. So meaning this is illegal drugs ang ilang pinakatutok actionery. Eventually Na-surprise sila nga may armas sila nga manakadamo kaga high-powered. Dere kay na ang information diri sa area. May lang kay wala nagbato sa mga kapulisan. Mahimo nila na kontrol nila ugali kay nakatingwa na gid makapalagyo. Lumumpat siguro sa may likod dibla kay although taas maganing pa dere. Kunan to tunok sa rek. Ang pader na ang balay na napalibutan sa pader nga tagas. Oo, tagas nga pader. Oo. And then sa likod sa mga pader, meron pa gini net bala. Ilagay tayo nagkara ganing mga net the reaction ko sang nga tabong. And then nakatingwa makapalagyo tabok sa piyak naman nga subdivision. Why mabudlayan day gabana sa pasulod sa sinang lugar? I mean sa subject, sa balay sa subject? Wala man kay doon na square naguro nila sa rek ang situation. Galing kay isang na tukiban ng may mo nga po sang subject nga po surveyor gali is police na. Okay. No, mundo nga naka balagyo siya. Kalayo pang gate no. Okay. Kayo pag sulod-lon pag sa actionary eh. Tapos may suton kabada nga daw net nga gamay. Nga nagasuot kami di kainan nila ni Papang hindi ka dali sulod. Okay. Do pa round lang gid sabi ng imo nga suoton. Papilog sa hindi may balay pa sa atubang. No kung hindi mo sweto ang lugar mabudayan kag magsulod. Hindi do manukan na di sabi may ginasagot sila nga mga manok. Pero bal ganit sa gabana may himo front lang ni ang mga manok na ginapang sagod nila actionerek no. Inugbulang. So ang ining report actually gid palabot na kay nakakuha sa Igtalupangad sa regional office mismo kay mahimo may mga connections pagid kay ginapadalman ta subong sa aton nga mga kapulisan ining pagkadakop nila actionerek sining babae kati nalagyong lalaki naman ang mga subject gid. Mahimo Okay, balik ka sa Action John Diaz, nag-report live dira sa my area sang Villa Felicidad, Barangay Estefanía, ang subject sang bypass operation nga si Ronnie Hagador nakapalagyo pero yung living partner yang nga utod sang kilala man nga drug lord nga si Rami Puhas. Nadakpan ning si Chris Puha. Balikan ta si Action John, please come back. Yes, actually ka muna no, ang sitwasyon diri sa sining nga mga tinion. Sa sining ko na ining lugar, may mga ginapang sagod na diri nga mga manok, no? And then do gamay lang gid sa ila balay do pero pahayag lang gid sa bala Okay. ang palibot plywood hindi na tabon tela lang tinatsempuan gid sila sa mga police standing nga gabi actionery. Okay. Mo na ang detalye siningin ka sa nga bypass operations sa mga kapulisan sa police station number 2 diri sa Villa Felicidad, Barangay Estefanía. Ang Villa Felicidad sa tabok na actionery bala sang Nopo Dampi. Okay. Highway lang ginaw sang Burgos Extension. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Reduction Papang Nixon Tahom ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Salamat sa Jose Report Action ni John Diaz sa live report na sa my area sang Villa Felicidad, Barangay Estefanía. Muna ang lugar sa di natabo dira ang drug raid. Nagipatigayo ni Police Major Sheila Caban ng Hepe sa Station number 2 nga nagresulta sa pag-aresto sa kay Chris Poha. Ni si Chris Poha, according kay
Police Major Sherlock Cabana utod ini sa itong napatay bala nga si Rami Puha dara sa area sa Barangay Banago. Live-in partner yining subject sang bypass operation sa station number 2 nga si Ronnie Gador nga amo ni siya ang nakapalagyo. Surprisingly, na sorpresa ang pulis naton kaya magluwas sila sa target nga drugs may na-recover nga mga high-powered firearms kag mga bala. So doon rin nakibot ang pulis naton nga doon amunigli ka armado ang grupo ang si Ronnie Gador nga may mga nagkalain-lain nga mga sahi sang armas luthang mga high-powered. So ginatipo na karon sa pulis naton ang ebidensya ang drugs na na-recover. Ara man ang live-in partner sa subject nga si Ronnie Gador, amo ni si Chris Puha. Gina-inventaryo maidid sa atong kapulisan ang mga recovery nila sa lugar sa diin natabo ang bypass operation. Congratulations sa atong kapulisan. Congratulations sa kay Police Major Sherlock Cabana, ang hepe sang Police Station number 2. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang breaking news ni Aksyon na John Diaz, giradurong siya sa kalaman sa Santon Plus Herbal Capsule. Sa atong sininga Naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Radyo! para nga mangin fresh na fresh ang imo sining appealing. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang Justin Report man ni Aksyon na John Diaz, giradurong man sa kalaman sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagapabakod, ka nagabalansi sa sistema sang atong siningalawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Anong sobra nga dapat buhinan kabangdanan sang balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, sobra nga asin, constipation, kag iban pa.
Ang Evergreen Herbal Capsule, quality product ini sang Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado ini aktualisang BFAD. More information, ikayong lawas, dulot sa Evergreen Herbal Capsule, text or call. Sa ilang cellphone number 0910-1264595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hiko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa Botica Fred kag Botica Mami Joy Pharmacy tanan sang Valladolid. Mabakal ini sa 2 or T2JK Pharmacy sa Zainin Drugstore kag sa Escalante Pharmacy tanan sa siyudad sang Escalante. Nasa tamang serbisyo, aaksyon, aaksyon, radyo. By the way, good news kay si Bagyo Ferdy na gwa na sa Philippine Area of Responsibility kag padulong actually dito sa South China Sea. Pero ining pagwa ni Bagyo Ferdy hindi garantiya nga hindi na magulan. Durante nga nagwa na ini si Bagyo Ferdy, nagahatag yapon sang kabaskog ining bagyo sa aton sining hangin na bagat. At suwang hindi takong isa malikawan, kung kagahon, kung gabi, kung hapon, may mga pag-ulan-ulan nga nagakatabo sa aton diri sa Western Visayas kag sa iban pa nga porsyon pungsod sang Pilipinas. May gina-monitor naman nga pag-asa, ang atong pag-asa, so isa naman ka-active low pressure area, pero malayo-layo pa ni. Amuyuan tala ni nga hindi ini magporma nga isa ka bagyo. Kaya ni si Bagyo Ferdy nga nagwa sa Philippine Area of Responsibility, ikaanom ini nga bagyo nga na-record sang pag-asa. Ayos! May press release din nga gipadala sa aton si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang amon Barangay Kapitan sa Barangay Pahanukoy. Basahon ko na ni iya sini nga press release, no. Address ini sa tanan-tanan nga mga pumuluyo naton sa Barangay Pahanukoy, no. Ginapaksyonan sa mga purpose beneficiary kung may pamilya na kamo nga inyo kag wala pa makakas sa listahan sang inyo ginikanan, kadto lang kamo buwas sa barangay para sa pagpalista. Liwaton ko ha sa tanan-tanan nga mga purpose beneficiaries nga kung may pamilya na kamo nga inyo kag wala pa makakas sa listahan sang inyo ginikanan, magkadto lang sa barangay hall buwas nga adlaw para sa pagpalista. Palihog dala sang inyo dokumento nga nagapamatuod nga pamilyado na kamo. Ang listahan ay hasta lang alas 12 buwas sa ugto kay isubmit ang lista pagkahapon sa DSWD. Gani ginapangabay ang tanan. Kung may nakilala ka mo dira na may mga purpose na taga Pahanukoy, palihog pahibalo sa ila. Nagapangayo gid kami sa pumuluyo na magbulig bantay sa aton komunidad. Kung may ara ka mo dira na balaan na may mga sintomas ng COVID, pahibaloon gilayon ang barangay kay gina-schedule pa sang DRMO ang pagkuha sang pasyente. Kag sa mga na-quarantine, hatag man kamo palihog konsiderasyon sa palibot. Hindi na magsagilagaw. Kag tinguan sa inyo barangay nga matagan kamo sa inyo kinanglanom
samtang gina-quarantine kamo. Kag sa mga nag-positive, palihog kooperar man kamo. Palihog, untat na kamo sang hampang sa volleyball kag basketball. Amo gani nga gina-quarantine para nga magpahimo yung parang hindi kamo matapikan sang virus. Madamo gid nga salamat, kaghalong gid kita tanan, nagapangamuyo gid kita nga alam puwasan ta ini nga krisis nga nag-abot sa aton. Paibalo ini ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Nobre sang Barangay Panukoy kag sang Barangay Council. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ayos! Ang ini nga porsyon sa ato sini nga pangalaga giradol Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:05 na. Balikata ka to sa Liga Patrol 2 Crossway Patrol. Balikata si Aksyon John Diaz. This time sa isa Liga Observation Report right after ka nakaresponder sa isa ka drug raid sang police station number 2. Kamu na stranded turo temprano pa kay na mga pasahero kay temprano pa nagdungka ang mga POJ na tungkol nga tiba si mabtan sila korpyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari si Aksyon John Diaz sa balik report sa Patrol 2 this time observation report. Patrol, please come in. I'm back, Aksyon Eric, I'm back. Okay. Kaya kamusta itong mga pasahero? Nakasakay ito tanan? Di na kayo nga, gaw gito sila pasakay. Oo. Kapuluka mo ni namin sa mga pulis bakulod kay may sindihon bla. Sila ay way ka pa nakop kundi ka man suspetsoso nga wala ka man tuyong iban mo. Gahatag man konsiderasyon. Timakon mo, ang ako na namian sa mga gabi, kaya kahandak sila checkpoint. Okay. Pero checkpoint nila, panomdom, hindi para dakpon. Okay. Like for example, ang station number 8, mo mag-action na kami na nag-uli, black na naging agaw-pauli, conduct sa checkpoint according kay Police Captain Armelin Vargas, kaya naligto na apta naton sa may alihis dampe, mali panunduman sa nanay namon nga nasodso ang curfew sa Bacolod. Okay. Kaya basi may iban nga wala black kay balo, kaya i-remind ta lang sila, anay, no? Importante, gid. Pala kung dakpunta ni sila karon na hindi na ni karon na gatos siguro madakpan tari awan tari ko ng panghalit sa sulod sa preswan. Dagdi kung may mga virus sa karon di disgrasya pa. Amo. Kaya mo nagaliti mayo man kaya mga polis naton kay Chinde. Like for example ang area sang Handumanan, babas ang pila sa basalakyan, ti mayo kami mga polis bilang nga gambal nga ini sila nga mga ulihin na nagabot. O kung gabi na wala
makasakay, pangudi na sa kakulang sa mga pasero nga jeepney. Kaya ba, kung mabla-anunsyo ka na sutos ang gabi ang curfew, Gani. di ba, magigibalo yung mga jeep kagaling nga kung may mga pasero, payaw po, puson mo ginmong. Di ba, neguro, yan pagka-ambala nga abot, yan sa may handumanan na lasay, hindi na niya magbalik ka, magbiyahe. Actually, kita wala naman pasero pabalik ka. Amo na nga iban, ti paway na lang pag-abot sila lugar. Okay. Ang resulta, damo sang stranded. Halaban. Pagit sila din actually, like, for example, amo sinin. Oh. May mga, ang bus yung galinga, wala yan wala yung, example B, halin dito sa Kabangkalan, alas 6 ang gabi ang pinaka-last trip. Usually, maabot ka din sa Bacolod, alas 9 ang gabi mong. Oh. Eh, pag-abot sa Bacolod, doon actually sakyan yung jeep. Ano nang budagid? O pag ito isa kainang natabo sila dira. Kaya for example, may alin pa to sa may Banwas ang Isabela sa Monto la 5. Abot sila la City. Pag abot na yan nila sa terminal, Luinis, konjutay na naging actually ang jeep ka nagabiyahe. Nagabiyahe, taxi. Taxi? Ano ka man yung kasave ka, di mataxi ka gid. Kami mo, kundi para makapauli ka lang. Taxi, hindi mo man hindi ka man mo sinakadamo. May ara, man nga nagasunod ka sa curfew. Pero mostly, banya kung may mga paseros, Bacolod, yan nag-amar pag yung mga tapos actually, maubos gis na tanana. Wala karon nga gabi, kung makita na sa aton ng mga naragway yung pasa dira, kay Action JM, nga ang sitwasyon sa palibot sa surat sa Bacolod, true temprano pa lang, ligwan actually, alas 8:05, alas 8:10, kay inaya, hapay na na masyado tao sa palibot. Kita pa ginaton like diri sa may area mismo mga ka-aksyon. Jan? Ano to yung mga ruta kag pasero kaya na-stranded kayo temprano pa? Nga na andumanan. Andumanan, okay. Andumanan, kinabanan, ginandumanan, actually, Rek. Asan tape? Kaya sa may Libra Mart, dibla? Era sa may Pure Gold, dibla? May aragid. Pero temprano pa na kugisay ga dungka mga Santa Fe. Usually, being stranded nga ginatawag sa Santa Fe nga ruta. Do common, lado halos everyday. Gani? May aragid na tayo kakabilin, kay tikalayo sa ruta para magbalik sa jeep. Correct. Nati wala man bala may nagatinir di nga maulat sang mga pasero. Muna gurong isa ka mga rason, action na no? Amo na dapat nga obrahon nga isundon na nagid nila action na reka. Gani? Nga temprano pa sila magpauli kung makaya pagid man lang. Amo na gani ang mga mall, sa isang gabi sarado na. Para makatulot temprano puli ang ilang mga empleyado, hindi magabihan gid kay kabalo ka kung kaysa mga jeep ni nga salakyan gid man lang ni ka mga kakso naton usually temprano pagkapauli mong Gani man? amo na ang isa ka balantayan dira action Rek, no? Ang gabi naghinagaw kami diri kadto sa tubang sa regional hospital. Kincheck na mo ang pinakauli nga sitwasyon. Nakita naton diri banan diri may nagainabot gid man yung mga pasyente. So I think ang anunsyo from regional hospital do hindi na sila magbaton o temporarily suspended ang ila pagbaton sa mga related sa COVID-19 nga mga symptoms bala. So nakita natin diri nga duka jutay sa mga nakakadto diri nga mga lalaang sitwasyon, no? Kalabanan sa diri pro check up lang. May kinala emergency cases. Kung mga mo sila do, wala naging mga ambulance nga mo sila oras compared mo sa mga daily basis nga makita natin kadamo gid mga kadto diri no nga sinumbali lang ang mga ambulance action reka. Pero kita sa mga dalanon pero karabanan may mga suksok sang bag. Nakapormada, may mga ID nga suksok. May mo sila ini mga BPO o kung mga call center agents. Dala niya hindi naman kinahanglan di pa sa jeepney kay kalabanan may nagasugat gid ang mga salakyan pribado nga hire actually kang ilang talatapano kung nang ilabing ahensya ang tagdumanahan sa ilang mismo kompanya amo nga magasaugat naman sa ila so sila wala di problema talang ang ila katuan trabaho pero kung ang katuan imo lain-lain kag madakpan ka kapulis wa mo ya hindi trabaho discuss siya dagi na sudlan mo no makakasya mo ng pinaka-sitwasyon aton sa palibot sa Salad sa Bacolod. Tsaka itong mga update, kinapayo mo ba sa akon, do basiguro ka puno pa, way na guro. Ang mga kapitan, duwagit ka mga barangay. Mati mga guro ang mga kapitan. Ang makamonitor. Pasalamat kita kay prompt tigdasig magsabat lang si Kapitan Domel Flores. Sang barangay Villamonte. Okay. Pangamusta lang sa sakon kay Dume isa na sa kuno kay episode nga na miss ang Jack Balaan. Sino? Ang bakoy nga gawang kaplan na bamati ka pa. Sino? Si Kapromel Flores bla.
Barangay Sang Villamonte. Villamonte, Jack Oh. Balaan. Sige, ang bakoy nga, gaw lang ka para hindi mo ma-miss ang pila ka mga episode. Tanjak walaan. Sige nga gabi, kasi sige kami to, ang inventory sa Baybas. Oo. Sige mo ko ka pamangkot ka mga kagawad sang barangay Sipania. Kung ano nang sunod nga matabo sa Jakbalaan, ang bako duwag ko na ilungong, hindi kong direktor na mong. Bigla pamatiin, yun nanubla ka na gabi, nanubla, ponla. Pamangkot yun sila, ginapalabot mo sa ako nula pagin sila enough idea kay si Kapitan, ginadang in charge ng Sonerec. Okay. Kaya ba ang ilan ako na ma-share sa akon, ano nang namatian nila kay Ina sa Jakbalaan, na bako hindi istoryahin yun ako Jakbalaan, kay do kamo ginakatutok eh. Kumagroon Jakbalaan na lisagas na mag-apon na Jakbalaan. Nalaban eh. Puro ka mo Jakbalaan na lisagas ang pagpatulabon Jakbalaan, ginapamangkot niyo, ano? Oo. Na mga kakson naman ang pinag-sitwasyon sa palibot sa Surad sa Bacolod karon gid lamang nga gabi mga kakson. Tandaan, isa sa mga rason sa pagdugas sa balatian sa patrol ang taglibot sa Jan? Action Direct. Nga regards sa imo si kumpare ko Jonathan Diaz kag si Kapitan Madeline Diaz sa imo. Ay, mayong gabi Kap. Kita kami ginasaga ni Kape. Gani regards sa imo. Nagiging pamati masabihin sa inon to sa inon. Oo, hindi si Kapitan Madeline kag si pare Jonathan Diaz siya ga absent sa radyo ya. Pagtima yung man si Kapitan Madeleine, plante si lockdown blay na lugar dira. Oo. Ako, muna ni oras, pila ng edad mo, ari ka pa di mo, yaga pula bugtaw. Kaya hindi man why man ga mala si Kapitan sa halakaran dadi kag walda-walda sa barangay mo. Bilang sabat yung bahal sa kon, hindi ko ni mabayaan. Sa pa na. Hindi ang mabayaan, galikyan ba ko, hindi ka lang magpalapit. Palayo ka lang ka. Layo ka lang Pare Kap, no? Jonathan Diaz ayagi magpalayo-layo anay. Magani, si Sir Jonathan, ka pamati lang na daya. Na si pare Jonathan niya wag nag-absent siya. Pagtapos na patrol, pulupaway na kay si Kapitan Madeline, timplano pa nagasalto sa barangay hall. Makusiya kayo na sa aga, no? Ginigidali mo magpa-barangay hall, timplano pa talaga tayo nga duwa. So kata na ginangamon nga banas sa aga. Alright na mga troll, ang taglibot sa Bacolod Action Sunday, sulat sa batala sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na John Diaz sa live report sa Patrol 2. Sa ato sa nga Crosswind Patrol back to back dira kay aksyon papang Nixon Tahoma. Balikan dala si Aksyon John Diaz sa dugang niya sa nga aksyon balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:16 na. May gabi dira sa kay Toto Rostan Torre. Toto Bingo. Wow. Kamusta si Toto Rostan Bingo Torre? Kag si Toto Alexis Wing Torre? Natamyaw yun ang pamilya sa Paranaque kag sa barangay sa Guabanwa, Valladolid. Alina kay Rostan kag Alexis Torre ang panamya. Para sa nagalanta sa itong siling live streaming. Sa kay Albic Poy Hinulan, mayong gabi igid sa imo, sir. Maylang dara nga pag paurok-urok. Kag giratamyaw taman dira maylang nga pagpamati kag maylang nga pag paurok-urok man. Sa kay Annabel Garcia and family. Tamya ko lang si Lucas sa Sebastian Herminal.
Halinin na kay John Frontleitner ang panamyaw. Gapa urok-urok man. I-check tara mga report na gikan sa ato sa mga correspondence. Unang ta report gikan sa may area sang Cadiz. Ang ato sa nga Cadiz PNP Connection. Standby sa report ni Tam Percival ni Stephen. Hari sa line number 3 si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Roger Gotib. Line number 3 sa report. Jer, good evening. Jer Pescarin. Yes, action ulit mayong gabi kag mayong gabi sa mga aksyon sa atol man sinema tulong ang mga balita gikan diri sa syudad sang Cadiz Action Eric. Daw na mo subong mga accomplishment ang kapulisan sa syudad sa Cadiz. May duwa ka mga wanted person daton may ara pagid nga bypass operation. Sa kini nga hapon Action Eric nga sa diin nadakpan ang apat tanan ka mga persona kalakip na ang mag-living partner naluyan ko to kay na ang tatlo ka mga kabataan bala. Oo, kay ini ang mag-living partner mag-asawa. Oo. Duwagin sila ang dalon, way nagitawo sila balay nga ginarentahan. Kasi may ito patungan nagaruro, matunga duwa magbilog to nga pinangdakop man. About ang duwa ang tatlo ka mga kabataan sa katuig. 7 katuig kag 13 anyos. Isa ka, 2 ka lalaki kag isa ka babae ang gin turnover sa kapulisan sa DSWD. Para nga matipanan sila sa Mayo Action Eric. Actually, ini ang bypass operation nga ginpatigayon sinigid lamang nga hapon alas 4:20 sa Springfield Street. Para sa Villa Miramar 2 sa Barangay Daga, Ciudad San Cadiz, probinsya sa Negros Occidental. Ang mga gipangdakop diri mo sanday ini Sir Embili E. Castro, 36 anyos sa edad. Ang status single kay man living partner yan ang isa kay duwa sila subject diri. Nga mo si Grace Dolor de la Rosa Igali, 37 anyos sa edad, single man ang status siya. Kag residente ini sa Springfield Street sa Villa Miramar 2, Barangay Daga, Action Eric. Kag ang at nagkaladakpan pagin nga duha amo ni si Mark Villanueva Elocsin, 25 anyos sang Diamond Street sa Granville Subdivision. Mga scorer na sila dito. Pero ila man ginabaligya Action Eric ang ginakuha nila to. Kag subog man ini si Raymar Kiatson E. Gomez, 20 anyos sa edad. Single man kag residente sa Port Malipayan, Barangay Daga. Ini siya gay, ini blanding buhok ya. Okay. Na niwang siya nga daw may ara siya medyo gabukol-bukol sa dugan. Tungod kay gay, ini siya gay. Okay. Na mo na nga may gabukol-bukol sa dugan. Nakuha man niya sa Shabu? Nakuhaan man siya Eric sa Shabu. Juice. Actually, ang nakuha siya nga Shabu is mga 6 kasasi. Dari kay Rimar Kiatson, 6 kasasi sa Shabu. Nakuha naman sa kay Mark Villanueva, 2 kasasi sa Shabu nga perti nga pagputos. Nga man? Siguro gin-score to kay score siya mo, gin-score yan 2 kasasi. Kaso giputos siya mayo belasang kaya na balang putos bala sa SIM card mo, bakal ka SIM card bako dito ka selkie nga papel kag daw di sa madutlan kung mabasa tubig. Kamarangin putos siya. Kag si Grace de la Rosa way may nakuha sa iya pero si subject sa bypass operation. Kag ang report iniya si Sir Embili nga living partner na kuhaan sang kita to kay na 12 kasasi sang Shabu. So mga mga 20 tanan kasasi sa Shabu na recover o kon ka mga suspected kasi crime lab pa man Gani. para correct ang term black suspected Shabu.
Kag ang bypass money at naging gamit is 5,000. Baw. O galing kay ang 500 na mo lang ito ang tuod nga kwarta. Budol manig ni. Budol money ng biko ni kwarta man da kwarta man siya pero kuan galing ang kwarta nang daw ano bla daw hindi man siya paama sa dulsi kay kung sa dulsi Tama. may man na mo. Ang iba na to ginunting bla nga papel bla nga ginsampawan lang ka urig nga kwarta. Hindi ya kwarta giniya tanawon. Kuan na ya piki ka kwarta. Piki nga kwarta nga bago-bago pa. May balo kay balik mayara na yung ang pulis ko isa na may ang sinablang nga budol money. Meron ko isa nga ginahimo election Roger ang isa kalibo bla nga bilog na. Amo na butang lang sa babaw tapos sa dalom to butamin na nila isa kalibo man nga origman. Pero sa tunga sina bandol-bandol nga nang ginunting bala nga yellow page ka PLDT nga kuan bala na nga directory nan. Muna okay daw may blue na siya. Hindi kagway labot siya ng kalabanan ginahimo by bus man isang pulis na to ang bilog nga 500 bala jer. Kaya bilog nga 500 yellow ng kolor ya. Yellow. Tapos guntingan na nila sang binandol-bandol man nga yellow page ka PLDT bla nga directory. Correcto. Kung tanawon mo bandol ka 500, pos mo. Babaw kag dalawang mga ureg, pos tunga sa naya ginunting nga papel kaya kay yellow page ka PLDT. Papel lang siya gali. Abo mo ng budol money. Pero ang imo na ya, pick na ya nga kwarta niya, sa pawalan sa ureg. Ambot kaya yung tao ko, ay lang ko ito pamangkot ganyan, kung masigin Xerox bala nga, ang Xerox bala, color, gid black, color. Pwede man na. Okay, landa ko ito ganyan, kwarta, gid mo, pareho makanalag ko. Ang itsura, yan, ko guro gid Xerox bala nga, kasi mag-Xerox sa mo, para sa mga ginakuha na ton sa sa aton nga mga birth certificate na. Ganito mo muna. Kung pa Xerox mo siya, mo Japon, original Japon, kaya ang color yan, ginakuha man sa Xerox, no? Ano nga mabarsi mo si Colonel Mansito, Jer, kuwada, duwa ko paano, dalas balay mo? Hindi, ganyan bala ko sa galing ko, sir, yan, budol manin na bro. Silin ako, budol manin ko, abi ko galing ko, ganyan ko galing, pakayuhon ko lang, total, ako na mo naman na exhibit niya, hindi na. Kaya may tutupan para sa imo. Kaya hindi ka magkamalaka, kaya may ato ka na karon para sa imo. Kaya nga, oreg niya. Kaya oreg, bilib ko wagin magsala eh. Amo na nabilibang si Mojer, kaya ka katano sa imo sa pananawan, bla kag panimaho, bla. Balaan ka na aboy mo gid eh. Wala ka may pagkakinain. Di po na natabo ni Sir Dakpad, wala ka bilang Dakpad rin eh. Ha? Apat eh. Sige, biyahan ito gilang ilang balay ito. Mga polis pa ito pamupo, hinalay, kag pasulot sa balay, kag inlakan. Kaya iba, why na tawo, kaya sa ilang bata, wala man ito ginda. Kapuni ka ito, why na may magatipan, ginidor sa DSWD. Pero, ginta, ugan na ito ni Barangay Kagawan Luwil Olvido, ang pamilya. Nga gipabalo sila nga nadakpan ning mag-level partner bata na makaluluoy man. Yakos kay na sa iyang Iloy, bala ko si Colonel, galing ko Colonel dalagi ng Iloy. Kabalo siya na yang sa bypass, duwagin na siya bana, bana nakuhaan damo. Sus. Dala siya kasi siya ang aragi sa bypass actually. Kagang bypass item to, amot kay daw diri ko nakuha kay kuano kay Hiniser ibili nga mong living partner niya. Gagmay pa kabataan nila? Sila ko gagmay pa kabataan nila? Tiyo, isa ka tuwig ang gamay, 7 years ang kadua. 13 years ang subang. 3 bilog bata nila? 3 bilog, kaya na may mga malita ko lang dala, nga daw ginkarga man sa sakyan si DSWD. Kaya yung magali sila nga, dalaw lang nila, inabalang ilalang nga pagtulog, pagilis naman. Hindi na lang mga bagogit nga panglakat, kaya way man kinala maglakat-lakat. Pero mo galing ito, no? Biyan ng 3 kabataan sa DSWD. Oo, kahit wala man to may magatipan sila to kay magagmay pa man aksyonere ka. Pagkatapos to,
paupod man ni Colonel Mansueto ang duha ka mga mag-live-in partner kag ipalibot sa balay kag ginabidyo kag ginapakonforme nga amo ning nabilindi amo nang ari o amo nang amo ni sa base balakon paglakat ato kay sila ka mo nagkaladula na blao kun ano na i-charge naman sa pulis may nagkaladula naman. Oo, tayo mo nang paniguro man si Colonel Mansueto niya kahit kapila na kamo ginambalan. Kaya na ganito na, gambalan pa talaga ni Kagawan Luel video niya. Gin, katuan na kamo di, ginawa nga na kamo di, titigagid. Titalawa na karoon kayo mo nang natabo. Magibibi kamo inyo ya. Oo. Tayo mo na action Eric, kasi ikuha ni siya, i-file ang kaso. Possibly buwas ko nara na ang resulta sang crime lab. So isa naman ang pulis bisan pa tuod nga sa kasakon man sa COVID-19 ginatubang na ito ng pandemic pero organisado ang giyo sa pulis no? Ano sila yung bala natin nga by the book. Pa naman ang pulis na sa Cadesya siya doon ay ka agresibo kay man gina-recognize silang ila silang agi mo kita mo nag number 1 kita ka mo awardis la sila mo na ganing nag-atag sang barato si Colonel Mansueto kada dala sa barato nya aray mo ayo di purma sila niya kag imo pagkin ayo di purma tatlo ka imo ba? Matag sa kalibo lang, 3 mil ba? Liga na ako lang talaga sila. Iyate kay imo adlaw. ayo di purma Tatlo to ka imo mo sa kalibo lang, 3 mil man, Ikaw masih kon budol manin niya. Diyak lang kung nga pamatis ka na masito, tuturan lang bosser. Nakita na pinakamadugang ka mga balitasyon, gindakop ka. Ang gindakop mga last years, masada takna sila kila mga aga, mismo sa barangay Kaduaan. Ang isa ka persona sa din ini ang nagapakatubang sang kaso nga ginisyo sang MTCC sa siyudad sa Cadiz. Ang kaso nga unjust vexation. May criminal case number 8099 nga ginisyo sa July 22, 2020. Nagligad lang ni nga bulan kag ini siya service of sentence naman ang gin serbihan sining warrant of arrest akon gin arestar sa operatiba mo si Vic Barquilla Dimatayis 29 anyos sa edad kag residente sa Casinda Chambere sa barangay Kaduaan, Siyudad San Cadiz. Ini siya karon ang yara na kaunong sa bayan siyang Cadiz City PNP matapos nga ini siya ang gin-arestar sa kapulisan. Alas 7 kay inaman sa aga siniman nga adlaw Agosto 10 gindakop man sa bayan siyang Don Salvador Honor Recreation Site sa barangay Tinampaan, Siyudad San Cadiz. Ang isa gigilala man kay Irene Sina Bantolinaw 30 anyos sa edad. Kag babayi ni sang residente sa Block 5, Lot 22 sa Don Salvador 1 relocation site barangay Tinampaan. Ini siya gindakop by virtue of warrant of arrest. Ini ang nagapakatubos sa kaso nga illegal gambling. 10 mil pa lang niya piyansa kay sang nagligad pa ni nga way pa mapasakaan bala way pa maamin ang piyansa ka 30 mil na subong niya 10 mil pa lang ang piyansa action Ereka. So dito na doon karon sa Bayan Cadiz City PNP clear ta lang bala ang kay kanamugid sa kalogin pakabay man sa pamilya katorting diskriminasyon sa ila diri sa Barangay Jerusalem sa tong COVID case ito lang suspected
nga patient bala sinere kati gin-interview naton to si Dr. Maria Victoria Ibanez nga motong rason gin lockdown. Isa sa rason nga gin lockdown ang Cadiz City Emergency Clinic. Pagkatapos ito gin swab test ito galing katong babae nga ginambal ang pasyente nga ginambal gid ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga may ara ginabatyag ginimo nga COVID, suspected COVID, kagamot to nga gi-lockdown ang Cadiz City Emergency Clinic. So bangod sa tong report daw grabe ang diskriminasyon sa pamilya man dira sa Barangay Jerusalem. Pero tigin na klaro na to man katigin report man nato sa pagka Friday nga ato nga suspected COVID, wala na ato siya, hindi na to siya suspected kay man nagabot ang iya sini nga result kagi nambal ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga good news kay negative ang result sa to. Amo kilingon nga tanan nga mga ara dira sa area sa diin ara ang pamilya sa tong ginlubong na yun to lang pasyente. Hindi ko na sige ka siling kung ano pa ginapagawa niyo nga sigilanon. Na kami sakit man na pamilya. Oo, Oo nga, negative ato. Although nga kabalo ka, may mga pagbasol diri sa aton kay sa Facebook kay tungod sa aton kuno report ipagwa itong video nga report ko mula sa Actionet Patrol. Oo. Game post gay ginambalan ko no nakon nga nagambal kuno ko nga dako nga porsyento nga COVID kay man nag-dead on arrival siya kag nagambal si doktora nga suspected kay man may ginabatyag na gadaan nga nagalin sa Bacolod. Yes. Kaya magsiling ka suspected may ara sa ginabatyag mo silang may simptoma siya sang COVID. Pero siling kote hulaton pa nga matag man tong aton ko laton ta ang result gid. Oo. Pero nga agin lockdown kay may ara dako nga porsyento nga basi COVID. Basi lockdown. Pero te ara man nga nagwa man dahil ang result sa report na to sang Miyerkules ng gabi play nato ng aton interview kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga siling nga maging batyag na ganaan ng pasyente kapag abot nag-dead on arrival. Pagka Huwebes, follow up natin to report nga ti, why na ito maging play interview nga may ato may sintoma ti ulaton pa ang result. Kaya mo itong ilagin kuha kagin butang bala sa Facebook nga nagambal si doktora nga may ginabatyag nga kuya nagambal ko may ara nga sipon, obo. Di ang simptoma sa COVID, amo na mo. Sipon, obo. Sipon, obo, hilanat. Palaloka. LBM. Amo na mga simptoma ya sina. Kaya gito mangkot nila kuno ang amo sa ilang tiya. Nagambal man nga wala man to hilanat. Suno sa kay doktora, may ginabatyag. Pero ang nami man to, kaya tikon si doktora pagani, siling niya good news gid kay man siling niya nag-negative. Ari lang portion lang kadali katama sang payag ni doktora. Okay, so nang good news kay atong napatay naton nga DOA ito bala taga Jerusalem. Negative na niya nga swab result. At the same time, negative naman sa kanyang pamilya. So, wala na, negative na. Yes. So, hindi nyo na pagsige discriminate, no? Dira kay daw gina balik sa aton mandigani ang kuan kay man gin report naton nga may simptoma pero te kon parte sina si doktora man to nagambal nga siling nga may ginabatyag. Malakdown kami anay para maka-disinfect kami at the same time nga bundala staff ito anti nanay namon kay tungod may duwa kami kakaso nga na-receive sa emergency. Ang first nga case, ang SARI na bala, ang severe acute respiratory infection nga po kayo, tungod nga wala pamilya nga upod, nakatinergit sa aton di sa emergency 24 hours, kompit namon na locate ang family, amo pagpadala namon sa Corazon Doctrine sa Bacolod. Ang ikaduha naman ka case, may langgit nga mga alas 10 alas 11,
nabtan ng isang dedo na rival na pasyente. Oo. Na taga-Jerusalem, nasa Bacolod ni Gaidra. Nang pagaling pa lang sa Bacolod, before sa nagtulog, ilain na matagya. So, daw nag-consider kami COVID suspect. Kaya guilty lang napatay, taga-Butbi. So, amo na, COVID suspect, may ginabatyag na siya alin sa Bacolod. So, amo na nga, sige, lockdown. Sa Miyerkules na yan. Yeah. Actually, Martes na siya nag-abot. No? Pagka gabi, mo to nag-report kita, parte sang pag-lockdown, kaga mo na siya nga gin-lockdown. Kaya mo na, ginaklaro lang natin nga si ang mga naka-duty man to nga sa Cadiz City Emergency Clinic nga mga empleyado, nurses, may doktor, gipag-swab test man to sila, nagalabot naman nila nga result, negative man sila, that's why nagbalik na yun to sa Biyernes ang operation sang Monterrey nga Cadiz City Emergency Clinic matapos ang 3 kadlaw nga lockdown action ereka. Okay. So at least gin paro lang na nato na nga inaya ang aton report. Hindi kita magsiling nga gin patakaan lang naton report kay may ara kita interview. Yes. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Roger Gutib live report dira sa Masyudad sang Cadiz. Ang ato sa Cadiz sa PNP Connection. Ang report ni Aksyon Roger Gutib ang ginadulong bansa sa Kalawan sang Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Una sa Aksyon Night Patrol. may gabi nila kay Toto Ayan Jervin Infante Bonda. Nagalanta sa to siya ng live stream si Migota Ayan Jervin Infante Bonda. Mananda nga pagpaurok-urok Sa amon mapisan nga barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, aga pula-pula pa si Kap Bibing Noble. So may isa naman kami kakaso daw positive da. Hinahangkat nila ang ikasarang kag ang aksyon sang barangay. May problema. Basta may mga mga klase sang kaso, rest assured sa mga pahanukoy nun, hindi gid ina pagpabayaan sa inyo barangay council. Importante nga insindihan na ilan ta, magpabalogid ka mo. Nga dapat sa amo nga mga pandemic, mag-isa kita kag hugpong. Iti initanan hindi matatapan gid bilog mo sa barangay council, sa barangay panukoy. Pagi sa bulig nyo, mapahagan-hagan ta ang inyo problema. Salamat gid kay Kapitan Yolanda Bibing Noble nga nagamonitor sa ato sa pangagad. Kay Sister Dolor Samson sa barangay Baliwagan sa Nandiki, happy listening. Bisay Mrs. Lowy Di Paul and family sa mga Dunganon Boys. Sa kay Toto Paul Kag-awin Alonsagay. Mayong gabi dira kag mayo lang pag paurok-urok pamati kay pare Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Police Lieutenant, my good friend Arlene Torandon, ara sa Sabongo garantaw sa ato sining Facebook Live.
ang mapisan nga WCPD Chief sang Bacolod PNP. Ali sa report ni Aksyon Roger Gutim sa loob na report ni Aksyon na Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports. Live report gikan sa siyudad sa San Carlos. Line number 1, Stephen Mangabi, please come in. Yes, Action Eric, temporaryo git kagina wala sa operasyon no ang aton nga City Hall diri sa siyudad sa San Carlos, temporaryo gin lockdown ini tungod sa isa ka pasyente nga nag-positibo ini. Isa kahapon pa ini Action na Eric naging sugdan ng among pag-disinfect sang bilogid nga City Hall tungod sa sining pasyente nga isa ka empleyado sa City Hall nga nag-positibo. So gilayon man no nga ginaksyonan sa ni Mayor Rene Gustilo, i-close ang mga departamento kag gin-continue ang pag-disinfect sa among mga sa bilog nga City Hall. Gani hasta kagina no ato nakit-an dito wala na siyang function ang mga trabaho sa mga empleyado sa San Carlos City Hall. Sa among nga pag-disinfect hasta kagina sa aga nag-umpisa ini kahapon. So gani ilagid gin patigayon ang mga paglimpyo ang tanan nga paghimo sa pagdesinfektar tungod sa sining mga sa pagpositibo sa sining pasyente. So gilayon man nga posible nga ma-resume ang amo nga pag function sa City Hall posible buwas nga adlaw. Pag sa karon nga adlaw si Mayor Rene Gustilo, sila ni Sergio Alingasa, sila ni Dr. Anelores Portuguese, ang mga miyembro sa IATF continue sila nga wala sila sang karon sang meetings o kung mga conference kundi nag-monitor na lang sila through call or video call na lang ang ginagamit para nga hindi sila anay magtipon to avoid no sang ginatawag nga tungkol sa contact tracing kag ang para nga hindi nga magkahawa ini sila kay tungkol sa sining isa ka empleyado nga sa karon ara naka-isolate sa San Carlos Doctors Hospital kay sis puno ang EB Magalona. So since asymptomatic ini siya, so dira na lang siya gi-admit karon sa San Carlos Doctors Hospital sa isa ka pribado o sa isa ka isolation facility sa nasambit naton nga pribado nga hospital. Isa naman ka pasyente ang trabaho sa isa ka soft drinks company o isa diri ka distributor nga nagpositibo man sunod sa kay Sergio Alingasa sa CDRRMO. So gilayon man ginaksyonan kag karon gina-contact tracing man ni kag ini siya taga Calatrava apan diri siya naga-employed sa sining soft drinks company. So gani nga gilayon naman nga ini siya gindala man dayon dito na karon sa ED Magalona. So amo ini karon na Action Eric ang nagdugang no bilang patient number 31 ini siya sa karon. So ang si Mayor Rene Gustilo wala pa nakapatay sa iya pahayag since kagina sang since kahapon ta ini no nga nagdisi na nga pag-disinfect sa sining City Hall at ang ground level lamang ini siya no. Kaya ang City Hall sa San Carlos is a 2-story pang duwa ini ka ground. Duwa ka story. So sa ground lamang ang totally nga gin-disinfect. Kaya ang sa mayor's office sa babaw, sa second floor, kag sa ilan sa vice mayor ka sa mga city councilors, functional. Kaya ining pasyente, dira lang ini sa ground nga departamento sa mga ang sa ground level lamang sa City Hall sa San Carlos ang totally nga gin-disinfect. And hasta kagina sang aga. So may natin nga update sa Eric diri sa siyudad sa San Carlos, naga-report. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Prisquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon Stephen Prisquito. Live report gikan sa masyudad sa San Carlos. Sa Iluhan naman ang report live gikan sa Escalante kag Sagay Connection. Naka-standby sa line number 3 si Aksyon Tamonforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Tam, line number 3 sa report. Tam, good evening. Please come in. Yes, Action Eric, siyam naman iya ka persona ang nadakpan iya sang Escalante City PNP sa pag-violar iya sang PD 449 o kung kilala nga CAC
cockfighting law. Okay, so ini Action Eric ning tari or bulang amo ini ang kabangdanan nga ginpangdakop ini sila kahapon Agosto 9, 2020 pasado alas 12 hapon sa sitio Sampinit, Barangay Libertad, Escalante City, Negros Occidental. Kagining siyam amo tanday Danilo Silapo Buado, 62 anyos, lalaki. Kaga balo ni si Action Eric, residente iya sang Barangay Balintawak. Ang ikadua amo si Pedro Ilardo Altamanti, 49 anyos, may asawa, residente sang sitio Santa Ana, Barangay Mabini. Ang ikatatlo amo si Naldi Fuentes Mankanat, 51 anyos, balo man sige apon kag residente sang sitio Sampinit, Barangay Mabini. Kag ini si Arturo Salyuman Barstina, 62 anyos, may asawa, residente sang Purok na Bantuan Hills, Barangay Balintawak. Kag ang ikalima mo si Edgar Ligan Villanueva, 65 anyos, balo sa gihapon. Kag residente sang Purok Paglaom, Barangay Balintawak, puro balo ni. Ang ikanom mo si Hiner Rapana Tokero, 33 anyos, may asawa, residente sa Barangay Pinapugasan. Kag ang ikapito mo si Merlindo Sidayuon Bindivel, 57 anyos, balo sa gihapon. Kag pumuluyo sa Asinda San Ramon, Barangay Hunog-Hunog. Ang ikawalo mo si Roger Baron de la Piña, 38 anyos, single, residente sa Purok Hasmin, Barangay Balintawak. Kag ang ikasyam mo ni si Yede Julian Suison, 65 anyos, may asawa, residente sa San Jose Tuboso. Kag bangod sini na aktuhan sila nga nagabulang Action Eric. Kag gin pangdakop ini sila tanan ning siyam ka mga persona. Kag nakuha sa ilaya ang mga masunod, no, ang 11 tanan ka mga fighting cock, no, kag duwa iya ka golf sa ining mga persona subong Action Eric ara hunong sa custodial facility sang Escalante City PNP para sa nagakaigo iya nga disposition. Sa piyak iya nga bahin, sa amo man gihapon nga kaso diri sa may Sagay, nagviolar sa gihapon sang BD 449 o kung ining illegal cockfighting, ining tari-tari. Kahapon man nga adlaw pasado alas 11 sing aga, Agosto 9, 2020 sa may Purok Salvacion 2, Barangay Lupisay na Sagay City. Kag ining mga suspisado Action Eric amo Sanday Aquilino Matos Italisik alias Iki, 68 anyos. Kag may asawa, residente sa Purok Salvacion 2 sa amo iya nga barangay. Kag ang ikadua mo si Edi Bayawa Mahusay, 36 anyos. Kag residente man sa Purok Humayan, Barangay Rizal, sakop man gyapon siyudad sa Sagay. Kahapon Action Eric kag nakuha man sa ila ang ining mga masunod Action Eric. Tatlo iya ka mga manok man nga inog tari. Kag ining bit money amounting of 420 pesos. Kag duwa man ka gas. Kag initanan niya Action Eric nga mga recovery ara, no, nagasilbi nga ebidensya batok sining mga suspitsado. Hunong subong ining duwa sa custodial facility sang Sagay City PNP para man iya sa nagakaigo nga disposition. Balita gikan diri sa siyudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Dagang salamat Action Tamon 40. Balita ni Action Tamon 40 giradulong si Sakalawan sang Mighty C. Sakay Jennifer Sibunga, sakay Jiramil June Celes, sakay LC Didoy Kokey, may gabi. Iboni Butselda sa Kwan sa Germany, Milau Capino, sakay Maria Ko, sakay Migo ko, Manuel Ko and family dira sa sila, igri ka pamati, masasato, no? Sakay Jam, may gabi, kay Butchoy,
Kay manang Jocelyn Song Komedya, gapaurok-urok kinsaho. Good PM, sir. Si Federico Pacheco Ontalani, office assistant ni Colonel Manaay, retired. Ba, ang gabi dira kay Toto Rico Ontalan. Arnold Vasquez, oy sir, good evening. Retired police ni si Sir Arnold Vasquez, no, and family, kapaurok-urok kita. Sa kay Ruth Kuzawa, kay Melanie Bernas, ba nagapaurok-urok kid. Sa Hong Kong, ara si Jenny O'Caesar. Alin sa report ni Action Tambor Forte, Central Negros, Action Percival Binamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action, Percival Binamor sa report first. Good evening, please come in. Mayong gabi, aksyoner, kag subong man sa aton nga mga suki nga talagpalamati ang police station sang Pulupandan, Negros Occidental nagkandak sang operation against sa wanted person. Sadtong Sabadong adlaw, ang suspect dire ginkilala sa kay Raymond Magbanwa e Odelmo, 19 anyos, soltero kag pumuluyo ini sang Pulupandan, Negros Occidental, barangay Tupong, Pulupandan, Negros Occidental. Ang warrant of arrest issue sa iya nga may case number NR 22009-019. Gagin issue naman ni Honorable Irene Bunghanoy sang Port MTCC Valladolid, dated May 18, 2020, kag may bail recommended nga sa 5,000 ka pesos. Aton pag-interview sa isa ka suspect, Action Eric, taklad kita sa Moises Padilla. Ato ang report naton kay nasa ugto sa BBB program sa nadakpan nga persona nga ginaligar nga membro sang National Police Commission o kon Interpol, its word UNPI, nga gikilala dire sa kay Benji Ruenata Lihiro, 46 anyos, may asawa kag membro ini sang Interpol, kag pumuluyo naman sang barangay Gargato, Inigaran, Negros Occidental. Kadto ini siya sa police station, Action Eric, kag magpa-accredit tani o magpa-ibalo sa police station nga mag-orient dito sila sa may ginpanaan sang ilang nagmasulod nga membro. Kag ginpakita, kag ginpamangkot sang aton nga police, Deputy Police Lieutenant Johnny C. Oro, mga dokumento, kag ginpamangkot kung may ara siya dalang armas luthang. So dito ginpakita niya ang armas niya sa aton nga pulis, kag ginpamangkot kung may ara siya nga dokumento, isang amo nga armas nga 45 Remington nga may serial number Ninja Ringo 611573. Kag ini may 7 ka live ammo kag magasin nga nasa sulod pa sa iyang pusil. Kag dikto gina-interview man naton ang suspetsado nga gungkupiskar o kung nadakpan kahapon sa ngapon alas 5:30. So may ari kita porsyon sang tingog sang suspetsado nga sa diin gindakop sang aton kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Matian naton ang porsyon sang tingog, Action Eric. Mali na confirm kami sa kay assistant gusto ko siya kitang deputy ko nga una mag-receive kami dire sa activity nga ginkuan sa barangay Ginpanaan, Magalyon, para clarify pala karon sa mga posisyon ko kay parte sa mga authority naman parte sa authority ang tungkol sa
amo ato ang tingog sa suspetsado nga si Benji Ruita. Bisan ang aton nga deputy sa nga deploy dira sa may banwa sa Moises Padilla, wala siya nakakilala kag ang payag niya nga pwede sila makadala bisan lost firearm. So dito gin-apprehend kag ginkuha kag karon ini ang suspetsado detinado sa Moises Padilla Police Station. Amo ini ang nakuha naton nga balita sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta. Riktamente kita nga nag-live report sa aton namtangan para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Percival Villamor, ang iya sila balita giradoro man sa Kalawan sa Santon Plus Coffee Mix. Ni Mr. Mrs. sa Pablito Benedicto ginatamya ilang dira happy listening. Kay Toto Samuel Castillo Ermita dira sa Valladolid may lang dira nga pag paurok-urok sa kay Manong Emil kay Manang Nilida Lopez padayon ang ilang sila nga paurok-urok kay Manong Mario kay Manang Linda Berdifrado sa kay Marjorie Voluntate and family dira sa Florenceville Barangay Panukoy ka paurok-urok man sila. Mga masahista ni Manong Mario kadi Prado si J-Boy Christian kag si Jason haraman ga paurok-urok man pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Sakay Juan Mel, sakay Ramona Azero sa Barangay 35. Tamya ko lang si Bong na akon ba nagapulaw-pulaw gid. Bongdang sa Hinigaran Familia Confisor alin kay Annalyn Indico ang panamyaw. Sa Barangay Bata raman si Eden Gatiligo si Eden Gatilugo gapaurok-urok man si Nonoy Bianco kag si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family araman gapaurok-urok. Balik kita when we come back. Balik ka report na action dyan. Katapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balik. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Sanon
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato sining pagpangalagad. This time balikan ta si aksyon na John Diaz sa final report sa ato sining Patrol 2 before we wind up. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan sa balik report. Final, please come back. Pagdisesyon aksyon na rin ang lugar na pauluhan sa sulat sang Talisa ang ipaidalam sa lockdown ng 40 kamapuluyan. Perya sa Punok Water Lily, Barangay Zone 10, sulat sang Talisay, pamuning lugar kung sariin residente, isa naman kalalaking medical health worker na nagpositibo sa COVID-19 dari sa sulat sang Bacolod. Nodega City Administrator, Attorney Jonathan Yadalma, ang Talisay City, ang nagpositibo ang nakapauli sila dala lugar kung sa diin sa nagpaidalom home quarantine ang kiswa man magwa resulta sang COVID-19 o sang swab test aksyon ereka. After sito, gindala na siya kag-admitted karon sa isa ka-hospital, di man mismo sa may sulat sang Bacolod. Ang problema din nila ni Yadalma, kay ti wala ni napabalo ang banwa ng syudad mismo, nga gali nagpauli, padra ining lalaki, nga isa ka nurse, sa isa ka pribadong hospital dari sa Bacolod, nagamuning nga magpaidalom siya sa home quarantine. Napakiba na lang nila, sang nagwa na ang resulta, kagyara na siya sa ospital. Kun nga nagdesisyon ang local interagency task force sa susunod sang Talisay nga within mga malapit nga bulian na mismo sa lugar sila nagpositibo ang ipaidalom sa lockdown. Sa 40 ka mga balay ini sila all in all action erek yan ang himata siling nagpositibo ang ipaidalom naman sa swab test. Wala na sa karon sang resulta action erek. Nagpanumdum diri si Dalma sa publiko magkopera lang sa mga pumuluyo ilabi na sa pagpabilin nga dapat nakasuksok sa face mask bigyan ng lano hindi man magwa action erek. May mga panibagong executive order ipapanaog ang local government sang Talisay parang mas dugang paginilang precautionary measures agud nga malikawan o punggan abing paglaton kining virus o konkagaw action erek nga ikagining balatian mismo nga COVID-19. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod John Diaz o nasunod na sa aksyon sa Bacolod Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat dyan na Veriabet agabugusan nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol Program. Lunes ng edisyon, magabalik ini buwas. Martes, upod kay Loverboy Action Marlon Kinobaya. Sa diri sa atong mga patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi Action Stephen Presquito, Tamon Forte, Percival Bilamor, Roger Gutiv, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tama at piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Dave Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunong Banwa, Back to Back Security Guard, Campaner with IT Expert, Action J. Ambayki. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Silat Sambago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back ay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga station manager Action Rona Magbanwa, Production Chief District Action Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayan bakalipat, atis magtulog, magpakamuyo. Sa iyo papakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo